Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pulis nga nagadrive sa patrol car sa Binalbagan PNP sang ginambush sang NPA ang nakaluwas bangod sang cellphone nga ara sa iya sini nga dughan. Duha ka mga pulis ang nasamaran kag isa ka minor de edad ang nasalabat sa tiniruhay. May report si Marcian Muyko. Sunod-sunod nga lupok ang nagtublag sa mga residente sang ginambush sang New People's Army ang patrol car sang PNP sa sitio Candidado sa Barangay Biao sa Banwa sang Pinalbagan. Makita sa video ang pagpundo sang patrol car kag pagbaylohanay sang lupok sa tunga sa mga pulis kag mga armado. Sunod kay Major Eliende Rebusquillo, hepe sang Binalbagan PNP. Ang tropa ang nagresponde lang sa barangay bangod sang ginreport nga may ginpatay ang NPA sa sitio nursery sa amuman nga barangay. Sang hinali na lang maglupok ang improvised explosive device nga gintanom sang NPA samtang nagadalaga ng patrol car. Pagsigabo, kamang kadayan ng bars of fire, volume bars of fire nga gituga nila sa mark vehicle sa atong patrol. Pag amang ko nga na-maneuver sa akong driver nga naka-withdraw sa immediately away from the bus of fire. Samtang ga-withdraw ang atong kapulisan, firefight, retaliate ang atong kapulisan. Ang Deputy Chief sang Binalbagan PNP nga si Lieutenant Charles Casalan kag isa pa kakatapo nga si Corporal Julius Tranquillero ang napilasan bangod sang pagpaniro. Isa man ka minor de edad ang nasalabat pero lunsay minor injuries man lang ang ila na angkon sa pulis. Nakaluwas naman ang driver sang patrol car nga si Sergeant Brian Ganson matapos masalbar ini sang iya cellphone sa bulsa sa iya dugan nga among naiguan sang bala. Ginako naman sang Mount Consermon Command sang New People's Army ang pag-ambush kag ilagin pahayag nga ini ang pagbalo sang grupo sa ulauntat nga Enhanced Police and Military Operations sa lugar nga naghatag sang kakugmat sa mga pumuluyo. Ila pagindugang nga ining sabatman sa mga biktima sang extrajudicial killings sa mga sibilyan kag aktivista. Kung ng taon ta, strike and withdraw na sila sir mong, quick na response na sila sir mong. Kahit is impossible for us nga lagsyon sila kahit tungod immediately mapaligal na sila. Hindi ka na mabalan kung sino na sila. Hindi man ta pwede ka nakanlis, may eyewitness na makatudlo nga sila na. Nag-coordinate naman ang PNP sa Army sa karon suno kay Rebusquillo angot sa ilang counter operation sa mga rebelde. Samtang bangot sang natabong engkwentro, kanselado man subong adlaw ang distribution sang module sa 5 ka mga eskwelahan sa lugar para man sa seguridad sang pumuluyo sa Banwa. Marcian Muyko para sa Digikas Negros.